ginalauman man nga masulbar paagi sa hearing sa Iloilo Provincial Board ang ginaaligar paggamit sang backdoor agod nga mapasulod ang imported nga mga baboy sa Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Board Member Rolito Kahilig, ang chairperson sang Committee on Agriculture, iyagin pahayag nga isa man ini sa ginatudlo nga mga rason sang pagbakho sang local hog raisers sa probinsya. Ginapahayag nga nagaagi sa backdoor ang imported nga mga baboy bangod sang hugot nga restrictions sa probinsya sang Iloilo sang tion nga may African swine fever o kon ASF. Bangod sa mataas nga pagpangudal sang Iloilo suno kay Kahilig, ginapaagi ang imports sa mga lugar nga hindi masakop sang ordinansa sang Iloilo Provincial Government kaangay sang Capiz, Antique kag Iloilo City. Sandig sa data nga ginpresentar sa sesyon sang Provincial Board sa una nga quarter sang tuig 2026, naglabot sa 1.2 million kilograms sang imported kag shipped in pork ang nagsulod sa Iloilo. Paagi sa hearing suno kay Kahilig, mausisa ang market sang importasyon bangod sa ila inisyal nga impormasyon ang naga-cater sang imported pork kag processed food amuman ang dalagko nga mga mall, restaurants kag hotels. Samtang nagamentenar naman ang local hog raisers sa mga middlemen nga kontrolado man ang presyo. Kung mahimo pa lang, sunod sa opisyal, imbitaron Manila ang middleman sa ila nga mangin hearing, agod nga mapalabot man ang ila nga mga sentimento. Sa subong, sunod kay Kahilig, ginatipon pa ang kompleto nga data halin sa Provincial Agriculture Office, agod nga maisa-isa Manila ang ilang nga mga ipamangkot sa imbitaron nga mga resource person. Nahibaluan nga base sa data nga ginpresentar sa sesyon sang Iloilo Provincial Board, ang backyard kag small-scale raisers ang naga-account sang 91.77% sang swine inventory sang Iloilo, gani nga maathag ang vulnerable sila o kun nga vulnerable sila sa market fluctuations kag pricing pressures. Though backdoor sila nag-aagi, why I want this though inclusive na committee hearing na ma-involve ang mga probinsya kag ang syudad kag i-reactivate atong mga border control pag-usisaan ginaman ang market ng importations kay according to them ang nag-cater sang import ng mga hog kag mga processed food, ang mga hotel, ang mga drugstore, ang mga mall, ang mga drugstore, mga restaurant. So ang amon ka ng mga backyard racers, nag-mantiner lang sa mga middlemen. Nga kontrolado na ng presyo. So that's one thing na nag-balang-balang man ang hog industry sa probinsya, and that prompted me to deliver the privilege speech. Nabatian si Board Member Rolito Kahilig.